Be informed. Be alert. The information you need to know about COVID-19 vaccine. Right here, right now, on The Vax. Isa na sa campaign namon nga mga kaparian actually is to encourage also ang mga faithful, no, kag tapos gina-explain gid nga ang ini nga bakuna is not sinful. Ang bakuna is not anti-Christ, no, nga ang iban amuna ang nagalalapta subong ti galibog magani ang ulo namon kung nga adin ini sila nagkuluha nga ti pating Santo Papa naton si Pope Francis kag si Pope Emeritus Benedict nagpabakuna gani. Ang mga kaparian naton nagpabakuna man gani. Ti ano nadra ang kwan sina, no? Again, hindi kita mahadlok, no, nga magpabakuna kag tapos ti ang ikaduwa iupdan naton sa aton nga pagpangamuyo man kung magpabakuna kita, updan naton sa aton mga pagpangamuyo. Ang programa pagid nga iban is of course gina-spread namon ini nga information man nga i-educate ang mga faithful nga there is nothing morally wrong kung magpabakuna kita sa COVID-19. And actually, gina-encourage kag tapos may ara na segment kami sa Family That Matters nga regarding this, kag also sa Oras sa Manugsabog regarding also this issue sa vaccination, which nga ti para ma-reach out manamon ang iban, no, nga mga Catholic faithful nga hindi na magpangduwa-duwa kundi updan naton sang atong nga pagtuo ang pagpabakuna man naton. Kay ti kun lang tawon naton jen hindi ayhan nga grasya man sang Dios kung nga may bakuna na, no, amo na bala ti kwaon ta na i-accept ta na, i-receive ta na ang grasya sang Dios, hindi naton pagbalibara na. And at the same time, if we really reflect upon sa prayer naton sa Orasyo Imperata, may ara gida nga portion regarding the vaccines, no? So kun amo sina ti ano pa ang aton i-question regarding sa bakuna, no? Kundi magpabakuna na gid kita para nga again sang ninambal ko kag ina, protektahan naton kaugalingon ta, protektahan naton pamilya ta, aton nga komunidad, no, kag it is also an act of charity for them.